Nagumpisa na ang sidewalk vending o kung pagbaligya sa mga sidewalk sa palibot sang syudad. May kang tanan ini sa pagpirma ni Iloilo City Mayor sa Treñas ang Executive Order number 139 na nagapahanugot sang temporaryo nga pagbaligya sa sidewalk sang syudad bilang kabayin sang preparasyon para sa holiday season. Sa interview sang Pomporadyo kay Hana Rubio, Officer in Charge ang Public Order and Safety Management Office o POSMO Special Services Division, yagin pahayag nga yara sa 347 ka mga special permits ang nahatag sa mga vendors. Ginpa-extend man ang ilang deadlines ang pagpasa sang requirement kag mahimo pang mahatagan sang permit tubtob subong nga semana. Sa idalom sang ordinansa tubtob sa Disyembre 31 subong nga tuig sara nga makabaligya mga vendors. Yari mga dalan nga may identified areas para sa temporary open sidewalk vending. Sa bahin sang Isnard Street, hamuman sa J.M. Basa Street, Ledesma Street, Valeria kag Delgado Streets, Delgado Oconjaro Plaza area, sa palibot sang Molo Plaza, kag mayara man dito sa side sang Mandurriao Plaza. Kasubong mayara na nag-umpisa, nag-inspection naman so far okay na siya. Ang nakakuha sang permit 347 sa tanan-tanan area. Hasta subong, sir, mayara pa siya ongoing. Pa kaya ang iban, late na although nag-schedule kami nga first at third week sa November, mga plazas, ang iban, balaan, delay man ang ilang mapagbaligya kay mga 21, 22 na sila mabaligya. Tapos, subong, kakulat kami, kay kung may ara pa man space na pwede mapasudlan, i-allow siya na.